Nagabasa ako sang libro. I am reading a book. Wala ako nagabasa sang libro. I am not reading a book. Nagabasa ako sang libro. Wala ako nagabasa sang libro. Nagaluto si Maria sang pansit. Maria is cooking pansit. Wala si Maria nagaluto sang pansit. Maria is not cooking pansit. Nagakanta ang mga bata. The children are singing. Wala nagakanta ang mga bata. The children are not singing. Nagakanta ang mga bata. Wala nagakanta ang mga bata. Nagadala ako sang payong. I am bringing an umbrella. Wala ako nagadala sang payong. I am not bringing an umbrella. Nagadala ako sang payong. Wala ako nagadala sang payong. Nagabakal kami sang isda. We are buying fish. Wala kami nagabakal sang isda. We are not buying fish. Nagabakal kami sang isda. Wala kami nagabakal sang isda. Nagasulat siya sang sulat. He or she is writing a letter. Wala siya nagasulat sang sulat. He or she is not writing a letter. Nagasulat siya sang sulat. Wala siya nagasulat sang sulat. Nagahampang sila sang basketball. They are playing basketball. Wala sila nagahampang sang basketball. They are not playing basketball. Nagahampang sila sang basketball. Wala sila nagahampang sang basketball. Nagakaon ako sang paho. I am eating mango. Wala ako nagakaon sang paho. I am not eating mango. Nagakaon ako sang paho. Wala ako nagakaon sang paho. Nagainom kami sang tubig. We are drinking water. Wala kami nagainom sang tubig. We are not drinking water. Nagainom kami sang tubig. Wala kami nagainom sang tubig. Nagalakat ang ido. The dog is walking. Wala nagalakat ang ido. So the dog is not walking. Nagalakat ang ido. Wala nagalakat ang ido. Nagatunod ang adlaw. The sun is setting. Wala nagatunod ang adlaw. The sun is not setting. Nagatunod ang adlaw. Wala nagatunod ang adlaw. Nagagawa ang bulan. The moon is rising or is coming out. Wala nagagawa ang bulan. The moon is not rising. Nagagawa ang bulan. Wala nagagawa ang bulan. Nagaulan sagwa. So it's raining outside. Wala nagaulan sagwa. That means it's not raining outside. Nagaulan sagwa. Wala nagaulan sagwa. Mainit ang adlaw. That means the sun is hot or shining. Hindi mainit ang adlaw. That means the sun is not hot or the sun is not shining. In a way, so mainit ang adlaw, hindi mainit ang adlaw. Nagabatsyag ako sang gutom. I am feeling hungry. Wala ako nagabatsyag sang gutom. I am not feeling hungry. Nagabatsyag ako sang gutom. Wala ako nagabatsyag sang gutom. Nagabatsyag siya sang kakapoy. He or she is feeling tired. Wala siya nagabatsyag sang kakapoy. He or she is not feeling tired. Nagabatsyag siya sang kakapoy. Wala siya nagabatsyag sang kakapoy. Nagatuon kami sang Hiligaynon. We are studying Hiligaynon. Wala kami nagatuon sang Hiligaynon. We are not studying Hiligaynon. Nagatuon kami sang Hiligaynon. Wala kami nagatuon sang Hiligaynon. Nagapamasyar sila sa mall. They are visiting or they are going to the mall. Wala sila nagapamasyar sa mall. They are not going to the mall or they are not visiting the mall. Nagapamasyar sila sa mall. Wala sila nagapamasyar sa mall. Magabakal ako sang bag-o nga bayo. I will buy new clothes.
Hindi ako magbakal sang bag-o nga bayo. I am not buying new clothes. Mabakal ako sang bag-o nga bayo. Hindi ako magabakal sang bag-o nga bayo or hindi ako magbakal sang bag-o nga bayo.